Nagpagawas ang circular letter si Jaro Archbishop Most Reverend Midyphil Billones DD nga nagapanawagan sa mga tumuluo nga mag-upod sa patigayunon nga kahublagan kontra korupsyon sa masunod nga Domingo, Nobyembre 30. Sa iya sulat, ginengganyo ni Archbishop Billones ang mga parokya, religious communities, mga profesional, business groups, kabataan kag civic organizations nga mag-isa o kon mag-upod para sa pagpanawagan sa pagtapna sa korupsyon. Ginpanawagan sini ang pagpasakop sa mga aktibidad kaangay sa candle lighting events kag pagtipon para sa pagpangamuyo. Mahimo man magupod sa streaming kag photo campaigns nga may mga mensahe kontra sa korupsyon kag magbutang sang puting ribbon sa mga eskwelahan kag publiko nga lugar. Ginbutang man ang pagbagting sang lingganay sang simbahan, pagpatigayon sa mga diskusyon sa mga bulutuan, parokya kag mga komunidad, kag pagpatigayon sang sectoral mobilization para sa kamatuoran kag hostisya. Sa Nobyembre 30 nga kadungan man sang Bonifacio Day, ginapananaw nga halos 3,000 tubtob 5,000 ka mga individual ang magatipon halin sa Jaro Plaza kag University of the Philippines Visayas pagkadto sa Iloilo Provincial Capital Ground para sa protesta nga mag-umpisa alas 3 sa hapon.